Sa karon nga tiyempo sang tigululan, nagataas ang kaso sang dengue kag nagapanugyan naman ang mga otoridad nga prioridad ang safety ilabi na sa mga kabataan. Hindi pagpiliton ang pagpaeskwela sa mga kabataan kag dilayon nga ipacheck sa doktor tion nga makitaan sang sintomas sang dengue. Ini ang abiso ni Dr. Delphine Deloria, Medical Officer sang Schools Division Office sa SDO Iloilo City sa pagpakigangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang paniya nga lakip sa mga sintomas amo ang hilanat, pagpalangluya, nose bleeding, joint kag muscle pain, skin rashes kag abdominal pain. Samtang ago naman malikawan nga matapikan sa nasambit nga balatian, dapat i-practice kag i-observe ang 5S strategy nga amo ang search and destroy, seek early consultation, self-protection measures, say yes to fogging, kag sustain hydration. Yaring kabahin sang payag ni Dr. Deloria. Mo gina information dissemination very important. Tapos protection, ang early detection sa sakit kinanglan na naton. Tapos hindi ipagpabayaan once mag-fever nga kaya ko ni pa laboratory check up gid, pa-check sa pa-check sa doctor. Tapos hydrate itang self. Nahibaluan nga sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo, nagdeklarar na sang state of calamity bangod sa nasambit nga balatian. Report nagikan sa SDO Iloilo City. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.